Sa Good Vibes, naging rank 1 sa tanan ng mga universidad sa Negros Island Region sa passing rate sa mga nagkuha sang Criminologist Licensure Examination. Inang ginapabugal sa eskwelahan, kaupod ang kumpleto nga pasilidad para sa mga future law enforcers sang Pilipinas. Kung ano ini aton hibaluon sa report ni Richard Caballero. Ang Criminology Department sang STI West Negros University sa Bacolod City ang nangin rank 1 sa tanan nga mga universidad sa Negros Island Region. Kung passing rate sa mga nagakwa sang Criminologist Licensure Examination ang pagastoryahan. Magluwas diri sang tinalikdan nga resulta sang licensure examination sang February 2026, nangin top 3 performing school ang STI West Negros sa Bugos nga Pilipinas. Siguro sa mapabugal naton Sir Richard no nga kinalain sang BS Criminology program sang STI West Negros University isang aton gid nga board exam rating no kay siyempre with humility kag pride din namon nga ipabugal sa tanan nga ang criminology program sang STI West Negros University is the top performing criminology school sa Negros Island region, and recently kita man din kilala bilang rank 3 sa bilog ng Pilipinas no as being the top performing criminology school. Sa facilities naman may 7 sila ka mga forensic science laboratories nga para gid lamang sa mga nagakuha sang criminology nga kurso. Lakip na dire ang ilang nga firing range kung sa diin ginatudloan ang mga estudyante sang responsable nga paggamit sang pusil. Self-defense room kung sa diin ginatudloan sila sa mga sari-sari nga martial arts. Crime scene investigation room kag moot court room para mapakita sa mga estudyante ang aktual nga nagakatabo sa korte. Kag air-conditioned man ang tanan nga mga pasilidad. Tungod sini nga may kumpleto kita diri nga facilities kag ang aton nga mga nagatudlo di nga mga faculty specialized sa sini nga mga criminalistic subjects, ang aton kabataan maka-ensure gid saya nga ang natun-an nila nga concepts kag theories no sa BS Criminology nga program ma-apply ginila, magamit ginila with the aid of these facilities naton. Ini agud ma-expose na sa real world application ang mga estudyante. Disiplina, professionalism, leadership kag teamwork. Ini ang core values nga ginatudlo sang STI West Negros sa mga future law enforcers sang Pilipinas. Recently, we have 1,718 no ka mga estudyante. May napag-graduate kami nga 300 plus no kabilog ng mga students, and padayon gina nga naga sige-sige ang aton nga numero nagataas no kay they preferred STI West Negros University kay wala labot sa quality education nga gina-provide naton diri. Ina-equip natin ang mga estudyante sang practical applications, hand-on trainings no sa mga lessons nga na-learn din nila, hindi lang sa sulod sang eskwelahan kundi gina-expose naman sila outside sang bulutuan naton. Kaupod sang STI West Negros University ang nagkalain-lain nga mga ehensya sang gobyerno. Ini agud mapasiguro nga ma-expose ang isa ka estudyante sa mga trainings tubtob nga madiskubre na niya kung sa diin niya gusto mag-ubra. Sa mga gusto mag-eskwela criminology nga kurso no gina-invite kita mo diri sa STI West Negros University kay aside nga kung gusto mo ya nga disiplinahon imo paggalingon, gusto mo ya sang quality education, gusto mo maging leader, ang kurso nga criminology is the right choice for you kay nga wala lang kami diya gatudlo lang sang estudyante kundi ginapreparar gid namon ang students namon for their future careers as law enforcers, leaders, and public safety officers. Gani sa mga wala pa makadesisyon kung ano nga kurso ang dapat kuhaon. Basi pa lang, ini na ang sign nga i-consider nyo ang BS Criminology sang STI West Negros University. Richard Caballero para sa Digicast Negros.